Inen DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island Region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Hunyo 11. La Carlota City magapapauli isang IDPs nga hindi nasakop sang 6-kilometer danger zone. La Castellana, may na-identify naman nga area para sa iluhan sang evacuees. Imata sa napatay nga call center agent nga nabiktima sa ginaligar hit and run sa Bacolod, nagapangayo sa hustisya. Isa patay sa 3 ka mga pedestrian nga nabungguan kang natumbahan sang truck sa Cadiz City. Masobra sa 10,000 ka mga job vacancies sarang mapilian sa mga job seekers sa Kalayan Job Fair buwas nga adlaw. Kag sa Good Vibes, groundbreaking para sa 13 million pesos nga Gawahon Burners Paradise ginpatigayon sa Victoria City. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang gina-monitor. Ining may medium chance nga mag-develop sa tropical depression sa sulod sang 24 oras. Last 3 sining nga hapon, ang LPA nga estimate base sa available data nga yara sa 600 kilometers east sang Baler, Aurora. Ang Southwest Monsoon naman ang nag-aapekto sa Central kag Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ginapaabot ang occasional rain sa Negros Occidental tugas ang Southwest Monsoon. Samtang last 2 sining nga hapon, ang tropical storm Wutip ang gina-monitor sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, masobra sa 10,000 ka mga job vacancies ang sarang mapilian sa mga job seekers sa Kalayaan Job Fair 2025 sa SM City, Bacolod Main Atrium buwas nga adlaw. Sunod sa Department of Labor and Employment, 8,852 ka mga local job vacancies ang ginatanyag sang 57 ka mga employer kag 1,534 naman ka mga vacancies abroad nga ginatanyag sang 4 ka mga licensed agencies. Ginahaylo ang mga job seekers nga magparehistro ng adaan sa ro6.org para sa mas mangin madasig nga proseso. Pero pwede sa gihapon ng walk-in applicants. Las 9:30 sang aga bukas na ang job fair kag magalawig ini tubtob las 4 sang hapon. Ginabisuan ng mga aplikante nga magdala sang resume, pictures kag pagid nga mga kinahanglanon nga dokumento. Magluwas sa job fair, mayara naman sang services sang 20 ka mga national agencies nga pwede maka-avail kaangay na lamang sa NBI, PSA, Pag-ibig kag PhilHealth. May medical dental mission, massage and grooming services. Hindi lamang sa main atrium sang SM ang programa. Sa 888 Mall, nagka-schedule ang World Labor Day Against Child Labor Celebration. May MOA signing nga patigayunon sa 3 ka mga NGO partners. May releasing naman sang 1.5 million pesos nga check sa 29 ka mga beneficiary sa idalom sang DOLE Integrated Program. May 15.7 million pesos man nga cheque sa idalom sang tupad ang iga-release sa mga beneficiary sa idalom sang 21 ka mga barangay sa Bacolod. Sa Fiesta Market sa Ayala Malls, may kadiwa ng Pangulo nga pakigbahinan sang 15 ka mga kadiwa vendors. Last May 1st, nag-conduct tayo ng Jobs Fair, and it was a very good activity because we at least placed 500 employees, applicants already qualified yung hats natin, no? Heart on the spot. And so far, sa 3.5 years ko na dito sa region, yun pa yung ating highest placement ng ating jobs fair na kinandak dito sa region. Why? Because why do we have to conduct this jobs fair? At alam naman natin marami na namang graduates. We have invited the government agencies with their services and programs like NBI, the Philippine Statistics Authority for their PhilSys ID, PhilHealth, Pag-ibig, and other agencies attached to DOLE, NLRC, NCMB, and we also have this will all be conducted at SM Atrium Mall.
Sa number 8, 1,000 ka mga ido kag kuring target ka makapon sa Bacolod City Veterinary Office sining nga tuig. Ang Bacolod City Veterinary Office ang nakapamakal na sa anesthesia kag medical supplies nga nagalabot sa 1.3 million pesos para suguran ang massive spay and neuter operation sa syudad. Ginsiling ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, tuyo sa syudad nga suguran ang massive nga pagpangapon sa ido kag kuring sa mall. Madason nila nga patigayunon ini sa mga barangay para malabot ang kapin 1,000 ka mga hinuptanan nga ido kag kuring sining nga tuig. Ang pagkapon sa mga hinuptanan nanging kabahin sang tikang sang LGU upod sa mga animal rights group agod mapahagan-hagan ang kadamuon sang layaw nga mga ido kag kuring. Samtang naglabot na sa masobra 20,000 ang nabakunahan nga mga ido kag kuring paagi man sa massive anti-rabies vaccination sa syudad. Nagpamakal na sang dugang pa nga mga bakuna ang City Vet para malabot ang iban pa nga mga hinuptanan sa iban nga barangay. Ginakalipay ni Cabugwason nga ang paghatag suporta sa mga pet owners nga nagpabakuna sang ila ido kag mga kuring. Sa number 7, stage nga gindiskargahan sang supply sang bugas sa Bacolod City Government Center ang naguba. Idi maglubos sa 400 ka mga sakos sang bugas nga ginadiskarga sa stage sa tubang sang Bacolod City Government Center kada adlaw. Pero kaina, temporaryo nga na-delay ang paghakot sa mga bugas matapos nga nalusod ang bilog nga stage tugas ang kabugaton sang sinako nga bugas. Hibo sa mga salsalon nga tubo ang stage. Wala sa nasamaran sa insidente pero natugod sang hitabo ginsiling ni Brenda Bordios, pamuno sang City Cooperative and Livelihood Development Office nga irikta na sa sulod sang BCGC ang mga ginadiskarga nga bugas. Nagawa nga ang stage sa stage ginatipon ang sakos ng bugas para isa-isa nga makilo antes ini ipangripak kag i-deliver sa mga barangay. Ang supply sang bugas sa ginabaligya sa Bacolod LGU sa tag 20 pesos per kilo kabahin sang rice program sa national government upod sa Department of Agriculture. Ginsiling ni Bordeos nga sa karon nagalabot na sa masobra 2,000 kasakos ang bugas ang na-roll out kag mahimo nga hindi na makalabot ang supply sa Hulyo. Ang syudad ang nabakal na sa masobra 5,800 kasakos ang bugas kamong ginabaligya karon sa mga senior citizen, persons with disability, indigent families kag katapo sa vulnerable sector. Sa number 6, duha ka mga linemen sang Noseco na kuryente sa Banwa sang Pontevedra. Na kuryente, duha ka mga linemen sang Negros Occidental Electric Cooperative sa Barangay Poblasyon sa Banwa sang Pontevedra mga alas 5 Martes ang hapon. Ginsiling ni Police Captain Darrell Kuhutan, ang hepe sang Pontevedra Police Station, na kuryente ang duha ka mga lineman samtang nagakayo sang linya sang kuryente sa ibabaw sang poste. Nagaulan sadto sang matabo ang insidente. Gindala sa Bacolod Doctors Hospital ang mga biktima para sa nagakaigo nga medical attention. Samtang Martes ang aga, nagka-eksperyensya sang brownout ang bahin sang Pontevedra matapos nga masunog ang live wire sa kilid sang National Highway sa crossing San Miguel sa nasambit nga Banwa. Sa number 5, Bacolod City Police Office mayara na sang person of interest sa kaso nga pagpatay sa LGBTQ youth leader sa Barangay Estefania sa Bacolod. May isa na ka person of interest nga ginatutukan karon sang katapos sang Police Station 5 nga mahimo may kahilabtanan sa kamatayon ni Christian Bawang nga nasapwan patay sa Barangay Alangilan sa Bacolod sa Lunes. Ginsiling ni Station Commander Police Major Mark Joel Reclamado, ginausisa man nila mga nakaupod sang biktima antes inigin patay. May isa ka sachet sang shabu nga na-recover sa bulsa sang biktima nga may pila sa ulo, tugas ang igo sang bala sang pusil, kaging gapos sang duct tape. Sa panid sang karton nga natabon sa iya bangkay nakasulat ang pangalan sa iya nga amay nga napriso tungod sang kasong may kangtanan sa illegal nga droga. Pero hindi pa mapatod sang kapulisan. Kun bala, may kangtanan sa illegal nga droga ang motibo sa pagpatay sa iya. Ginpaidalom na sa fingerprint examination ang mga recover nga mga pagkabutang sa bangkay sang biktima. Si Bawang nga taga Purok Villamar, sakop sang Barangay Estefania, ang nagaserbe nga youth leader sang LGBTQ community. Ila sila, sir? Isa pa lang, sir, ang ginatanaw namin ng person of interest, sir, kay do siya ang pinakalapit, sir, sa time na... Napatawag nyo na niya, siya, person of interest. Bali, kantuan, sir, sa mga investigators. Kung nga rin siya, wala pa sila lagyo? Amo po, sir, ang itanawan namon, sir. Sir, based on...
Sa number 4, tatlo ka mga pedestrian na buggoan kag natumbahan sang truck sa Cadiz City, isa sa ila patay. Isa ka pedestrian naging bayuan sang kabuhi samtang duwa naman ka mga menor de edad ang pilason matapos nga magdiretso sa ila ang isa ka counter truck antes ini nahulog sa kilid sang dalan kag natumba sa isa ka balay sa Hacienda Aimee, Barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz, Martes ang udto. Nadala pa sa mga rescuers sa ospital ang tatlo ka mga pedestrians apang nagtaliwan ang 59 anyos nga babae. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batusan, ang hepe ng Cadiz Police Station, nga mechanical error ang ginalantaw kabangdanan sing insidente matapos nga gulpila nga hindi na makontrol sang driver ang manibela sa ginamaneho nga truck. Rason nga nagliko ini sa piyak nga lane kag nadalasa ang mga pedestrian nga yara sa lugar. Nahulog ang counter truck sa kilid sang dalan kag natumba sa isa ka balay. Gikan sa Hacienda Avocado kag padulong punta ni ini sa hardware. Sa number 3, himata sang napatay nga call center agent nga nabiktima sa ginaligar hit and run sa Bacolod, nagapangayo sang hustisya. Nagapangayo karon sa hustisya ang himata sang call center agent nga naglabog sa motorsiklo kag nalapakan sang isa ka itom nga pickup malapit sa flyover nga yara sa Dalan Araneta sakop sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod, Martes ang kaagahon. Patay ang 27 anyos nga biktima sa makaagom sa mga samad sa ulo, samtang ang iya 28 anyos nga live-in partner nga among nagamaneo sa motorsiklo ang nag-angko naman sang minor injuries. Ginsiling ni Police Executive Master Sergeant Rodney Chania, ang Assistant Head sa Bacolod Traffic Management Unit, naglabay sa flyover padulong sa norte sang Dalan Araneta ang Yamaha Aerox nga motorsiklo sa mga mag-live-in partner. Apang sang manuglampuas na sila, may nasugata sila nga tubig baha, bangod nagaulan sadto. Rason nga sila ang natumba. Ginako man sang driver sa motorsiklo sa traffic investigator nga may kadasigo ng iya pagpadalagan. Gani wala niya mabalanse ang motorsiklo sang ining naglabay sa tubig baha. Naglabog ang call center agent sa piyak nga lane sa mga salakyan nga nagapadulong sa sur, kag siya ang nalapakan sang naglabay nga pickup truck. Sunod sa mga nakakita, nagdulog sa makadali ang pickup apang makaligad ang pila ka mga segundos, naglakat ang driver sunod kay Chania. Nag-deploy na sang dugang pa nga mga investigator ang TMU gud magkadto sa mga establishmentong komersyal nga malapit lang sa lugar agod makakuha sang kopya sang CCTV footage. Maga-duty kun taning call center agent sa nagluntad ang insidente. May panugyan naman ang TMU sa publiko agod mabuligan sila nga makilalaan ang driver sang pickup. Basi may harap, mga taga-palamati o kung mga televiewers nyo nga may idea sa mga aksidente. Kag during the time, positive man sa area o kung nagabiyahe nga basi bala ma-review nga may mga dashcam sila sa ilang mga salakyan. So basi pwede nila ma-review da. Kung during the time nga alas 2 sang kagahon gid natabo basi pa man lang maangot sa mo na aksidente. Mapili na sila makigangot diri sa atong opisina kung sa malapit nga police station. Sa number 2, muddy stream flow padanya gina-monitor sa Banwa sang Lakas Liana. Clearing sa mga river channels ang ginpatuman. Kinpadala na sang probinsya sa Negros Occidental ang excavator sini sa Lakas Liana sa tuyo nga makapatuman sang clearing sa mga river channels. Sunod kay John Diasis, ang pamuno sang Local Disaster Risk Reduction Management Office sang Lakas Liana, padayon ng muddy stream flow sa mga kasubaan sa Banwa dalaman sang padayon nga pag-ulan. Dugang ni Diasis sa ilang monitoring, wala sang overflowing nga nagluntad. Pero padayon sila sa gihapon nga nagabantay, labi na kung may pagbara sa taytay, kasubong man sa mahimo pagluntad sang flash flood. Humalin sang May 13, wala na sa may na-record nga major activity gikan sa bulkan Kanlaon. Gani ang muddy stream flow, ang tuga pa sa mga nabiling nga deposits gikan sa paglupok sadto sang bulkan nga ginaanod ukon gina-wash off sa karon sang tubig dala sang ulan. In spot, ma'am, na may flash flood and then ang bridge abi kamay yung buho, kung may magtara, may chances ka magsaka si Captain. So, Wala sa tingin ginamonitor ang ginano. And then ang province pong nagpadara sa excavator. Ito city, oo. Nga ginaamat-amat to buhay na ng mga debris sa river channel.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, La Carlota City magapapauli na sa ilang mga IDPs nga hindi sakop sang 6-kilometer danger zone. Sa Banwa sa Casillana, may na-identify naman nga area para sa iluhan sa mga evacuees. May 257 ka mga pamilya o kon 890 ka mga persona nga iyara sa mga evacuation center sa La Carlota City ang ginapaabot magapauli na sa ilang mga balay sining Hunyo 13. Inisunod kay Mayor Rex Halanduon matapos nila ginaprubahan ang rekomendasyon sa Local Disaster Risk Reduction Management Council. Pathag ni Halanduon, ini sila nga mga pumuluyo naga-istar sa gwa sang 6-kilometer danger zone. O galing kay may accessibility problem o kung may kabudlayan ang alagyan, padulong sa ilang mga balay, gani ini sila ang gindala evacuate. Karon nga manugbukas na ang klase kag kinahanglan na ang paggamit sa mga eskwelahan na nagaserve evacuation center agud tumangin regular naman ang school operations, gintugutan na ang pagbalik nila. Ginapaabot ang pagbalik sang full in-person classes sa sininga eskwelahan. May 6 naman kabulan sunod kay Halanduon nga ini sila ang yara sa 3 ka mga eskwelahan nga nagaserve evacuation center kag sila mismo nagaayo man nga makapauli na. Ang mga evacuees nga sakop sang 6-kilometer danger zone sunod kay Halanduon ang pagasayloho nila sa Central Evacuation Center. Ang sa Banwa naman sa La Casillana sunod kay John D. Asis, pamuno sang local DRM, may na-identify na sila nga mga lugar sa mga barangay nga sarang masayluhan sa mga internally displaced individuals. May 1,329 ka mga pamilya o kung 4,210 ka mga persona ang yara sa mga evacuation center sa La Casillana. Sunod kay D. Asis, ila ginakilala ang memorandum nga dapat magabiya na sa eskwelahan ang mga IDP para magamit naman ini sa mga estudyante. Padayon pang ilang coordination nakip na sa probinsya suno sa iya. For 2 reasons, request sila, no, kalawig na 6 months na So, tapos ang school nag-request man nga gamiton nila kay nagnupo enrollment na damo na problema sa eskwelahan bala sa ila mga estudyante. So duwag ito gin-discuss namon gapon. So it boils down nga nag-decide ang disaster nga ang outside of 6 papulio na lang anay. Masunod na kami, ma'am. And then with ma-coordinate na kami kay province ng initiative nga para ma-tape na lang pag-transfer sa mga IDPs sa mga open space, no? Itikulula na daan. So ginamit sa NGO nga at mga plus target ang ilakan sa nga mag-transfer. So, nakamonitor kami sa mga identified areas per barangay, which is ang na-comply man ng barangay. Pero problem naman is ang barangay kapag naan. Dito tungod nga takot kasi nilang population. Kag sa Good Vibes, groundbreaking para sa 13 million pesos nga Gawahon Birders Paradise ginpatigayon sa Victoria City. Ang tourism project nga gin-award sa Victoria City bilang top 5 sa Tourism Champions Challenge ang ginapaabot mas makapasanyog sang turismo dungan sa pagbabaskog sa kampanya para mapangapinan ang kagulangan nga sakop sang North Negros Natural Park. Yari ang report. Ang Gawahon Eco Park sa Victoria City isa lang sa mga critical international birdwatching areas nga ginakabig sang Philippine Biodiversity Conservation Foundation Incorporated. Ganyagud mas mapangapinan ang kagulangan gintinguhaan ni Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez kag sa mga city officials nga makakuha sang dugang nga pondo agud matigayon ang mga ginakinahanglan nga programa kag proyekto halin sa mga infrastructure kag road tourism network. Pagi sa 13 million pesos nga nabaton nga award sang syudad, gikan sa Department of Tourism Champions League program, natigayon ang groundbreaking para sa ginaduso nga Gawahon Birders Paradise Project. Mismo si Tourism Secretary Cristina Frasco upod ang city officials ang nanguna sa seremonya. We are hopeful that this development will further increase tourist arrivals in Victoria City, positioning Gawahon Eco Park as a world-class birding destination that will stimulate not only local economic growth but also bring benefits to neighboring municipalities through increased tourism spillover. Ang ginduso nga proyekto sa Victoria's LGU ang nalakip sa top 5 sang Tourism Champions Challenge.
Ginpahayag ni Frasco nga ang proyekto kabahin lamang sang pamatuod nga ang collaboration sa tungasang LGU kag national government ang sarang makapabaskog pa sa mga tinutuyo para mapangapina ng palibot kag mapasanyog ang turismo sa pungsod. Iya ginapaabot nga inima na makahatag sang dugang nga oportunidad para mas mapalambo sang syudad ang ekonomiya. We're building more than trails and facilities. We're building a future where biodiversity is protected. Local stories are told, and where economic opportunity is rooted in Filipino identity and culture. Dili lang kini para sa turista nga motanaw, kundi para sa tanan. Ang gawahon ng kabahin lang sa kagulangan sa sulod sang North Negros Natural Park. Nalakip sa igatuko diri ang Information Center kag Tourism One-Stop Shop. Magluwasan na sugura ng construction sang gawahon hostel kag dugang pa nga mga amenities sang syudad. Kag antes kita magtakop sa liwat, shout out sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay RH Tata, Chiba Tatsuki watching from Japan, Jubeya Janala, maulanon dito kuno sa Baguio City. Kay Nanette Vasquez Santos, mayong hapon may pa-shout out siya kay Aida Arroyo Palencia sang Taiwan, puro ara siya sa Singapore. Kay Nelson Leonora, ariya nagalantaw man sa Dubai, kamusta ka mo dira? Maricon Hayashi, nagalantaw man from Japan. Kay Jessery Hevero, maulanon man kuno dito naman niya sa Himamaylan sa Barangay Sarait. May pa-shoutout siya kay Toto Shan, kay Mirna Clavel sa Binalbagan, mayong hapon ma'am. John Rubin, mayong hapon si mo Sir Novaken Castroverde watching from Singapore. Sir Nene Grande sang Inulingan Integrated Farm sang Moises Padilla. Subuman kay Tata Rubin. Kag amuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Dalfin.